Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 4:54 sa liwat mayang hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang atong nga mga suking nga tagpalamati sa tabok sang kadagatan, isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa aton sini nga broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Petsa 4 kita sa gihapon nagapabilin sa bulan sang Disyembre. 21 dias na lang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 28 dias. Maga-goodbye na sa ato ng tuig 2020. Kagato naman na biyabihon na pagsunod sa bagong tuig 2021. Ang inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa liwat naman nila sili kapagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian diri sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Updan kita sa katon sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup diri sa aton nga IT expert Aksyon JM by Kim. Transmitter sa control tower dito sa Barangay Talog, Sudad sang Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinandan ang inyo sinialagad, talos temporaryo kon Biyernes, sa ngalan ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinovaya. Ang inyo regular ang korman sa sininga palatuntunan, talos lang kita diri temporaryo. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Op din ninyo ako sa nabilin, 1 ka oras, 4 ka minutos. Nga pagpangalagad inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition.
Nagulugalumon ang syudad sang Bacolod. Halin kay na sang aga hasta sang ugto. Nagatagi ti ang init. Pagkahapon ang nagabutlak nga adlaw. Amat-amat nga gintabunan sang galob. Daw nagahana naman siya na mag-ulan. Basta hindi lang baskog. Importante, hinay lang ang ulan. Kung tudo-tudo ba, sigurado baha naman kita. Nagatipon-tipon ang maitom nga galom sa atong sininga kalangitan. Ano ang mga balita nga dapat ninyo bantayan dugay-dugay? Report gikan sa atong sininga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Aksyon Edinaboso. Pagtugot sa mga kabataan nga makasulod sa malls. Ginatugyan ni Governor Lacson sa kada LGUs. Bantayan man ang balita gikan sa New Government Center. Dalon ni Aksyon Artay Hupon. EOC Executive Director Ang ginkalipay ang padayon nga pagtaas sang backtrack registration sa syudad sang Bacolod. Ang mga balita naton sa national sa News Center. Masobra 1,000 nga mga frontliners natapikan sang COVID-19 sa Davao Region. Ay tuod ka, tabuaw. Sa kalibog yung mga frontliners. Natapikan to sang COVID-19 sa Davao ho. Davao Region. Prepaid load forever bill. Ginadoso ni Senator Gatchalian. Sa pinakabahin, Armed Forces of the Philippines Chief hindi pabor sa pag-resume sang peace talks. Sa pinakabahin, Interagency Task Force ginaplastar ginapaplastar na ang protocols kag guidelines para sa COVID-19 vaccine. Wow, kabay pa. Sa kuon tanan ni. Ito hawil-hawil man ang paginawa sa tao. Malawig-lawig pa ni, kabay pa hindi ni malabutan Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Kasuntuin. Ayo. Importante nga may pundo ang gobyerno ta nga magbakal sang vaccine para i-inject una sa mga frontliners. Amo na dang importante. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:01 na. Bantayan dugay-dugay after report observation sa aton sininga Patrol 2. Mag-aabot naman tayo sang mapalaro na makabaton sang 500 pesos. Sa Aksyon Radio Bacolod province-wide. Sino naman ay hana mapalaron? Taga Bacolod, tukon outside Bacolod. Ibaloon ta na dugay-dugay. I-check ta nga itong sininga Patrol 2 Cruisewind Patrol. Ibaloon ta naman ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod. Kamusta ang daragan sang trapiko? Basta Biyernes. Oo, basta Biyernes to kasako na sang mga dalanon ta mo. Ga sinako na iban nga mapuli na. Especialmente ang mga salakyan nga nagabiyahe sa sur nga bahin sa aton nga probinsya. Ginatamyaw talang si Sir RJ Mera
sang LTO Robinsons. Uy, nagpamatigid sa aton sining Facebook Live. Nagalantaw si Sir RG Mera sang LTO Robinsons. Salamat kuno sa suporta. Bakal t-shirt kay Aksyon Eden. Ay, puwerte. Huwag ikalikaw si Sir RG Mera sang ginopera ni Eden ng bakal t-shirt. Grabe nga racket yung Aksyon Eden mo. Pati taga LTO dala. Mayong hapon dira kay Toto Jeremy Tomaro Lisadis, birthday ya subong. Nagaaso ang ogsaran sang balaya, 3 kalitson. Kag nagabaha ang ilimnon. Grabe ang preparasyon ni Jeremy Tomaro Lisadis. Mga birthday ya subong mo. Mga 3 kalitson. Nagabaha pang ilimnon. Ay, birthday. Na, ya. Yari sa Aksyon, John Diaz. Observation report sa patrol. Traffic report. John, mayang hapon. Main nga po nagsunnerek na yung hapon sa tutran mga kaakson. Tewa kita da. Ara, Then kay Papa. matik, kuha lang kay Papang. Ikaw lang kay Papang. Oh. Ara mo kuno, matik man Matik na yan. Para magaling mo nga puro matik. Ikaw matik, lagyan lang. Buhay na yan, punaw sa Papang yan. Why po na was-was lang po iwas-was. Di kunula kundi undang. Laban Laban gini. Actually, karon na paturali kami sa may Mansilingan. Pabalik kami dra sa may downtown area man mismo. Amon na direction from going to downtown area. Bawperte, turutalik diri sa Bacolod. Karon nga po, diri sa itong ginagkamtangan, halin kami sa may Banwa sa Murcia, going diri mga Aksyon sa may syudad sang Bacolod. Medyo magulagal umon ang atong nga panahon sa palibot sang syudad mga Aksyon. Diri sa may area sang malapit diri balas sa may Napolcom, sa may Bangga Napolcom, sa may Purok Laurel, Bakyas, Aksyon Ereka. Karon nga po, light to moderate lamang ang traffic situation. Maayo diri kay natapos-tapos sa Aksyon sang dalan. Kabuluka tinaligidan nga mga binulan, ang magiging problema, especially kung traffic ang pagambalan, bangod sang kabugaton sang trapiko, nga may experience sa mga motorista nga nagrabay diri ba mismo nga lugar. Pero magka-Aksyon din lamang inang light to moderate sa may unhan sang Bakyas, unahan sang Laurel, kaga padulong dikto sa may barangay Mansilingan. Kaya kung approaching ka sa may Bangga Kuri, kahit sa uso isang patrol sa liman nga po na moderate heavy to heavy na ang traffic situation. Perting traffic direction erek sa bahay na sa Bangga Kuri, kanyari pa si portion sang dalan dikto sa Tabokbla, padulong Libertad nga ongoing ang construction. While pagidla na buksan sa mga motorista nga may mo na magyan, rasot yung nga medyo makitig-kitid ang dalan, imbes nga 2 lane at sa before, ang magyan sa mga motorista sa buong mga limitasyon sa Japon, bangod sa wala para tapos-tapos under curing period pa, no? Nabuta na semento, galing kay Tika, malong ka ginatulat na inakay para maggabakod pagid ko, no? Datis pagyan sa mga salakyan Aksyon Ereka. Pero to north, going to south and south to north direction, diri sa may Bangga Kuri, kumutak-tak ba na sining oras, and according kay Pulis sa San Place to si Butse, ang tagpamulos ng bitaw, ang tanagid na ginaibrasan nga mga traffic enforcer nga dapat dito pa lang sa area sa barangay Sumag, antes lang border, Aksyon Ereka, naka-on standby na nadigto mga traffic enforcer. Agad nga hindi nila nga pagpasugtaan na malagko ang mga truck kung mga delivery van, mga cargo truck, mga trucking nga kargada sa tubo, ang maglusot man mismo sa may Metro Bacolod kay naibaluan nga sila gina ang magatuga naman sa mabulubugat nga trapiko. Naibaluan mga Aksyon ba sa Biyernes nga adlaw at di amo gini pag pinauli sa aton tanan nga mga motorista, no? Except sang mga truck nga may mga karga bala sang for construction, for public works, Aksyon Ereka. Nga tinya sila yung ibang ginapanugutan, gidman kalusot, especially sa mga salakyan nga may mga label nga do not delay. Kung silingon, hindi pwede madilatar. So, dire-diretso na sila ang ilang pagtrabaho man mga Aksyon. Agod nga hindi man magagutok, no? Ang atong yung mga dalano. Makita naton, may nagalambay diri ambulance, may nagalambay diri service vehicle, may mga lagko nga mga truck na kargado sa mga LSI. May mga igay nabot guro kay magulang may naglabay diri sa Tubang, iyani ka Magbanua sa Isabela. Sa amon dito Banua may mga kargada nga mga
ta tinawo mga mga locally stranded individual gikan sa may airport may mo, no? Mga kaakson diri sa may Banggakuri, ang mga kulong pila sa mga salakyan la halin sa may Libertad pakadto diri Banggakuri garabot diri sa Bangga palusot sa Puente Villa subdivision. Malani kay medyo makanikanay pa sini nga tinihon pero usually niyang traffic na buti sa may BIR dampe so diri Banggakuri mga kaakson pero at least sini nga pon maluligwa pa man ang aton nga dalanon. Sa Banggakuri paglabay man kagang pinakison sa aton nga mga otoridad, medyo maglubugat ang traffic especially ang halin diri sa may Burgos Public Market. Kalabanan na mugid man namo ang papauli na bla. Lagi na to makita na mo nga medyo magbulubugat ang trapiko mga kaakson. Lakson and Radata sa pinakaling nga monitoring sa aton nga mga otoridad kangay sa gyapon ng sitwasyon sa regular nga mga inadlaw mas medyo bubulbugat pag ang traffic sa bahin sang Buri Road mga kaakson sa Lingapon ilabi na nga papauli ang kalabanan sa aton nga mga trabahante diri sa sulod sa Bacolod ng iban pero nga gawman para maka-enjoy sang weekend sa luwas sang Metro Bacolod mga kaakson. Sa gyapon nagapabilin magulugal umon ang aton nga panyampo sa palibot sang syudad nagatulatalite sa gyapon siniman nga mga tinion sa tutaran nga mga kaakson parargid sa proteksyon sa kalawasan ang payong importante gid no kalo kagang pinaka-importante nga panumdom ni papang hindi gid pagpagwaa ang dila kay base amo na insakto gid ka panugyan ni papang. Magwa na tanan kag mabasa, hindi lang ang dila. Yes. Kay base maglain nimo panabor kag lain ang resulta. Amo na lang tirada. Bala na maglain ang matsag hindi lang ang panabor. Kay kun maglain ang panabor, maglasay kag magasakit ang tutunlan, mag-ubo, disgrasya. Kay base hindi trangkaso, base nalapnan ka na sang COVID-19. Mga kaakson, na kami sa Don Uliana, karasig na sa mong biyahe, kay diri approaching sa may Libertad, maligwa pa man ang traffic situation, light of moderate lamang. Pero makitaan ko man, nag-go sa tubang sang police station number 6, dito nag-build up traffic situation mga kaakson. So far mo ng pinaka-sitwasyon 3 months sa palibot sa sunod sang Bacolod sining hapon mga kaakson. Sa totoo mga kaakson basta mo silang panyampo na migid manhigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghahambalan, isa lang aton ginaendorso sa inyo. Ika pa, rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon John Diaz sa The Abet Live Report sa Patrol 2. Sitwasyon sa trapiko sa siyudad sa Bacolod Biyernes na presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Report Afternoon Edition. Balikan talaga ron si Aksyon John pag may time sa ratipo niya siling mga police report. Sa Valladolid, kung kaulan to ho, siling ni nung Ernie Cervantes. Ang kapidira sa kay nung Ernie Cervantes. At sa bilog yung pamilya, dira sa Banwa sang Valladolid. Sa kay migo ko Jonathan Lim. Hidlaw mo ko si migo ko ba? Jonathan Lim mo ara sa galio, galantaw sa aton nga live stream. Si Alex Montesa may hapon na kay Erwin Gonzales, kay Elbera Pada ba? Sa kay Victor Tugap. Sa may Purok Paninihon, Barangay Pahanokoy, Remigio family, gratamya kamo ni Big Pateri Remigio Bermilio. Bao, kumusta na si Day Big? Day Big, may nga po na si mo sa mga taga Purok Paninihon, Barangay Pahanokoy, mo nang ginakwan, ginalutuan sang mga kalan Big Pateri sa Purok Paninihon, Barangay Pahanokoy. Remigio Bermilio. Ay, party. Kayuha ang pagluto. Basi kung makuha na. Masunog. Si Manang Jocelyn Song Komidjawa. Ara na sa.
pamati na amo man sa Morsya dira si John Villarosa. John Villarosa sa Morsya. Mayo na nga pag monitor kag pag pamati. Totong noble mayong hapon. Totong noble da, hamayong hapon na si mo to. Sa mga taga Sitio Bukalan, pamilya Rizaga, ginatamyo kabo ni Sir Jig. Mayo lang nga pagpamati. Ari na. Oh, standby ha. Diri kita sa atong siling SAP sa Aksyon Radio, province-wide. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulan. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ari na, abi itry ta ang nagabutan ta kung magring ang iyang cellphone kag masabat ya matik 500 pesos cash. Wala ka nang hahanapin pa diri sa Aksyon Radio Bacolod. Matik ka lang pag ring sa cellphone mo, matik sabat na yon. Pag sabat ya sigurado na 500 pesos na dayon. Ara garing garing mo, hindi masabataw. Oh, dapat sabton gid ang cellphone parang matik may 500 pesos dayon. May hapon na kay Ronilo Niniel, no? Ronilo Niniel kay Eric Rojo Asyado sa Quezon City, Metro Manila, no? Barangay Pandan non Don Salvador Benedicto, si Christine Menyes Villalobos. Hello, mayang hapon. Oo, gani. May hapon. Sino ni? Merry Christmas. Happy New Year. Merry Christmas, Happy New Year. Oo. Why kita da? Sino ni? Si Jocelyn Oo. Oh, Jocelyn, sa Aksyon Radio ni Guro. Sa Aksyon Radio? Oo, hindi kayaw. Ay, wala akong kabalo. Uy, kakakabalo. Kamanawag ang Aksyon Radio si mo da. Oo. Kapamati ka daw, wala. Patay ko, kay nagadigamo ko. Hindi pagpatya, kung nagadigamo ka, pandara, kay wala bang pangilat, hindi mo na pagkatuan sa kilat. Pandara na to, kay karon hindi kapatagaan, karon 500. Oo, dali lang kita. Dali lang yun. Ginasunlog na lang ka, Lola Jocelyn Rica Blanca. Oo. Purok sigay, magsungay, singkat airport. Ginpaandar nyo ng radyo ya, kay may 500 na sa... Ay, salamat, Git. Kung ginpaandar ang radyo, wala isa tali 500. Hello. Hello? Hello. May nga po. Lola Jocelyn. Nag-aandar na yung pandar ko. O, gipandar mo na. Oo. Kilala mo ang ginastorya mo, kilala mo hindi. Sino? Abi-abi pakta. Ang hindi kapakot, impakta. Hello? Hindi ari na lang mo Sinong kilala mo sa Aksyon Radio? Si Fred Salanga. Sino pagid? Si Eden Cabato. Si Eden Abuso. Si Eden Abuso. Oo, si Cabato, si Durel na ya. Si Boy Duran. Boy Duran. Oo. Tisa mo nga hapon, kilala mo na yung ginistorya mo, hindi? Action Hotline. Hindi. Action Report niya. Action Report Afternoon Edition. Kilala mo ko, hindi? Hindi mo ko kilala? Hindi ko pala kilala sa imo. Ay, gali ka. Pigaw ka. Tani may dugangan ko. Tani sa kalibo. Kilala sa ako. Kanogon. Si Action Eric niya. Si Action Eric. Oo, sige. Salamat sa imo sini nga papamati. Congratulations. Ulat ka lang tawagan sa opisina ang imong reference number na. Bantayan mo na para maklaim mo ang 500 pesos mo, ha? Sige, salamat, Gid. Salamat, Gid. Next time, kung magtigaga pa, narog ang radyo, ha?
Oh, sige. Oo. Salamat. Congratulations. Merry Christmas. Advance Happy New Year. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio, salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ayos! Congratulations kay Lola. May nga punta kay Dino Alico, kay Jocelyn Liboon Dispoho, amo man kay Leonisa L. Banbuena. Dara sa barangay 35, kapamati, gisa to. Si PO3 Brian Onel Paipono. Gauto-uto yung magkadlaw si idol ko Brian Onel Paipono, PO3. Naging gulat mo mas lula ba? Matik ka. Si idol Agawad Peter Maymay Noble ka monitor man sa ito. No? Salamat Gidwad. Wad, kita do. Si Hado Peter Jan. Kapamati gid. Yado. Relax ka na. Kay wala gid malipat si Maninoy sa imo. Si Ihado Peter Jan. Wala gid malipat si Maninoy sa imo Paskwa. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:19 na. When we come back, report ni Aksyon Radio kay Aksyon Art ina sa pagpanumalik sa inyo palatuntunan. Aksyon Report, afternoon edition, Biyernes nga presentation. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Penaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, dahil na na morning bilog nga Magbanua sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba.
Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba... Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Aksyon Reports Afternoon Edition. Balik din sa ato sa pagpangalagad. May hapon nila kay Edna Buntigao, kay Evelyn Nipomuceno, dara sa Lower Bikutan, Taguig City. Kamonitor siya. Maninoy maing kagay maninay, tsari sa labasyon dira sa Carlota, mayong hapon. Si Nanay Tess, kayuhom-yuhom, gid siling ni Tutong Noble. Ho. Kagawad Jofred sa Panta sa Barangay Robles sa La Castellana with Barangay Kapitan Chad Feriada. Gamonitos lang sa buong hapon. No? Musta da kagawad Jofred sa Panta ang kwan? Chimpo sa La Castellana. Nunoy Manggubat sa Robilio Taxi ka monitor man. No? May hapon da si Munoy. Sige, check na mga report na gika sa ato siring ang mga patrol unit reporters. Unaon ta report na action Eden Aboso gikan sa Kapitolyo Provincial. Gamonitor si Diego Sir Daubat Unagnos. Nasuli-suli galing blaw. Hindi po suli-suli bala para nga pagbasa ta. Correct man ang inyong ngalan. Sakay Jonel Haronilia. Gamonitor mas toto Jonel Haronilia. Marandara nga pag-tagay. Kada guwa sa picture ni katagay. Kadagdag mo ng cellphone. Hindi na buso. Kadagdag na cellphone mo. Actually din, report sa Kapitolyo Provincial. Pagtugot sa mga kabataan sa pagsulod sa mall. Ginatugyan na ni Go Blackson sa mga LGU. Actually din, kamusta? Ate, okay lang. Bisan si Eden Kabato ako. Ha? Importante nga bakal ang bayo. Kang t-shirt. Correct. Si una-una, si Sir RJ Mira sang LTO sa Grabe, Robinson. mo nga randa, di ba? Labot ka pa to? Oo, sus. Kita pa yan. Ano tayo bala? Bagay, hindi naman kumatingala sa imo ka pagsik kagkakangkilan Di bala? Amo ginaya dapat Aksyon Eric. Parehas ni balati kay Christmas na subong. Ginatugyan na ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang desisyon sa kada lokal nga panguluhan sa syudad o kung banwa kung i-adjust kag panugutan nila mga menor de edad nga makasulod sa malls nga sakop man sang ila sini nga lugar. Ti abiso ni Lacson nga ti antes kung Aksyon Eric ang pagpahanugot, dapat nag-istorya kag hibaloon ang opinyon sa mga health officials sang kada lugar kag dapat matalakay man kung pila ang edad sang mga makasulod. Madumduman, ginapalayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga nagadepende sa mga opisyal sang kada probinsya kung ila pahanugutan ang mga kabataan nga magsulod man sa mall sa Aksyon Eric. Pero depende sa gihapon sa kada LGUs. Pero sa subong nga nagapadayon sa gihapon ang pandemya, kag wala pa yan sang COVID-19 vaccine,
napatalungan sa gihapon nato ng aton ikayong lawas. Health is wealth, mga ka-aksyon. Dapat nga akong ginarekomendar sa inyong life extension, vitamin D3, mga din Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon na din mo sa mo na. Ato ko sa bagay te aral naman na sa aton nga mga LGU ang pag-desisyon sina kung tugutan ng kabataan na magwa upo sa ginikanan. Pero kung ako yung ginikanan, kung gamay mo lang ang kabataan, lang daw hindi pagid man ma-apresyar ang paglagaw sa mall, I would suggest ibili nyo na nasa balay nyo. Kaya may iba niya nga mga, kung sabagay, tila, manamong, Premin bla, kung maglagaw ka man lang, upod mong bata, mga ginakungkong, 2 katuig, 3 katuig, 4 katuig, mas better nga ibili nyo na nasa balay nyo. Hindi pa man niya ma-apresyar sang bata ang mga makitaan mo sa mall? At least layo pa sa COVID-19, di ba? Kung ako sa ginikanan niya, hindi ko na napadalong kabataan niya magkagmay. Pili na sa balay nyo, kung na lang, kung may baklom lang kamuda ka magmuling-muling, pili na kabataan para nga hindi masabad, bla? Hindi man kamo mahulaan kagati mo na eh. Para nga bisan paano hindi man matapikan siyang COVID-19 ang kabataan ta, di ba? Ayos. Oy, di bo subong gali ni Toto Kier Tamanal. Happy birthday, Dibo ni Toto Kier Tamanal Mateo sang Barangay Maaw, Bago City. Kinatami ako kagid ni Lula mo o ni Nanay mo Araceli Torre kag ni tatay mo Maming Torre. Sinanay mo kag tatay mo Maming Torre nagkatamyaw si mo happy birthday. Toto Kier Tamanal Mateo sang Barangay Maaw, Bago City. Dibu. Hey! Kamo subong mga apo si Tarsili nga birthday no? Yawang ini siya pamasko kag gasto. Bagay daw mang kwarta si nang Arcelia Torre. Chiri non, kasi Chiri kag Nonoy Duario and kids. Kaya sa Maaw ka pamati man sa to no. No si Chiri kag Nonoy Duario and kids sang Maaw. Aksyon Radio Philippines na nag-try para 5:35. Alis sa report na Aksyon Radio na boso sa Ilwanta report gikan sa City Hall, New Government Center. EOC Executive Director M. Ang ginkalipay ang panayo nga pagtaas ng backtrack registration sa syudad sang Bacolod. Ari ang report sang tao nga magmuling way go upod sa bata ya uno hindi pop doon bata ya sumbagon ngini sa ni Yada pro. Aksyon tayo pon art pinghapon Nasi gani si President-elect Biden sila pa. Nag-comment si President-elect Biden, sila nga ba mayo kay si Aksyon Eric na? Oo. Sila ba mo ginakon manog counselor may kuhan ka na, may financer ka na sa eleksyon. Oo, sino? Si President Biden gani. Hindi ko siya. Ito pero ang naming update sa mga son Eric kay at least nag-increase o nadugangan ang registration sang backtrack. Diri sa sudad sang Bacolod sa ini ka forma kon sa isang ginahimo sa city as initiative gin kopya naton dito sa Cotabato para sa contact tracing system
nga ginapatigayon sa Bacolod sa diin as of today, December 4, naglapot na sa 385,507 Good. ang nagparehistro ng mga citizens, while ang establishment, so commercial establishment, naglapot na sa 7,509. Sunod din kay City Administrator, at the same time siya man ang Executive Director sa Emergency Operations Center, na ang mas nagtaas subong kung nagdugang gid ang sa commercial establishment. Okay. Right after nga ang city nagpatigayon sa inspection ug monitoring kung sino ang wala makakomply. Di siling niya nakabulik gid sa contact tracing sa city, since ka kung may magpositive person Eric, abi pa mangkuton kung diin pang lugar niya nagkatuan sa contact tracing process. Di bisan hindi sila magmuno kundi sila nakagadto kay may backtrack, madasig lang i-locate sa system. Okay. Kung kaisa hindi manungod, pero malipatan balas ang tao nga nagakatapikan sa COVID, di mabalaan nga nagkadto siya sa mall, nagkadto siya sa merkado, kung sa dinda nga gibaklan niya, nga mayara sang contact tracer nga pang kuan bala na pangkopya o kung abi ma-register ang imo sa nga backtrack. Ang iya diri nga ginalauman nga ti magsigi-sige ini kay sila gani kundi damo netizens nga nagapadala sa mensahe. Nga kabala sa ginatawag naton data privacy. Sila nga way kamo dapat kabalakan no kay in fact kahapon nagmeeting sa liwat sa Data Privacy Commission nga representative bangod ka ang backtrack program sa Bacolod, ina-monitor gid ini sang Data Privacy Commission to make sure na hindi man mapiktuhan ang privacy sang mga pumuluyo Bacolod nun nga nagpa-rehistro. Yari si City Administrator M. Ang. Lately, ang nag-register are ang mga businesses tungod intensify naton ang pag-monitor sang compliance ng mga business establishment. Kaya nakita tagid how helpful ang aton backtrack database sa pag-strengthen pagit sang aton nga contact tracing efforts. Ang mga ma-miss out sang mga naga-positive bala action art, ang mga naga-confirm cases naton, mag-interview sa ilang aton nga mga contact tracers, may ara gid nga either wala nila gina-disclose hungod or may malipatan lang nila tungod hindi nila madumduman, but kung once nga i-reconcile gani ang ngalan nila sa aton data sa backtrack, nagagwa gid ang mga iba nila nga mga travel history. So, Ang Eric ang portion sa palayag ni Executive Director at the same time City Administrator M. Ang. So nagalaom siya siniman nga Christmas season nga tani magsunod lang ang tanan sa health protocol nga ginapatuman para man hindi kita magpakatubang sang pagtaas ng kaso sa pagsunod sang 2021. Palitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon at hupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon tayo po report gikan sa New Government Center. May nga po dira kay Martin Aliling sa Imos, Cavite, kay Jocelyn Arisibita Ulak. Para siya. Sa kay Giovanni Mel. Sabi ako noon night patrol na. Ili Huboy, mayong hapon. Kami ako nandira si Nanay Gina Galon Pagsubiron. At kay Tatay Lidjo Pagsubiron sa South Bay, Bago City. Along sa Dalanon. God bless sa tanan siling ni Ili Huboy. Alex Montesa da, mayong hapon ha. Kay Gilbert Luce. Dara sa Bago City sa mga Luce kag Sales family. Inatamya ka mo ni Gilbert Luce. Jo Marie Pormentera. Monitor si Jenny Ferres dira sa Binal Bagan. O si Mongcal Torilla mayong hapon. Ano dira nga pag monitor Kay Liden Navarrete mayong hapon dira no kag mayroon dira pa monitor kay Jerry Asiro Jr. sa Barangay 35 always nga naga-monitor kag naga-pamati. Sa Sweden, ara si Emma Alquela Killstorm. Sweden siya. Si Riani Montesa may hapon. Imo ni Corda may hapon man.
Sakay Roldan. Check attendance sa barangay Panokoy, Pamilya Hipti. Nanay Hisosita, Tatay Rafael, Cyril, Roselyn, Sirena, kag Sakulit, Chris Boy. Belated happy birthday. Rin na kay Roldan ang Panamyaw. Alex Puentes. Ngayong hapon kay Rizali. Sakay Awin Sikural. Sakay Francisco Muñoz. Dala sa Maki, Australia, ka-monitor sa to, no? Sakay Ariel Brillantes Agramon Difort, ka-monitor man na. Elizabeth Malaka Gamala, sakay Sherilyn Oro Javier, ako maldita, ka-monitor gid sa Hong Kong. Chelian Son sa Dubai, Chris Bill Matreyas, sa La Carlota, Pamilya Talde Kagwen, tinatambyaw ka mo ni Romeo Alisbo Talde. Sa kay Eli Escalera, da kuno Eli Escalera, monitor dira sa ginatamyaw na kuno sinang Mary kag kay Charity sa 11th Street, Lacson, monitor siling ni Eli Escalera. Gali ka. Veronica Santilian Manukan, monitor Mansawa. Sa kay Richard Di La Banda sa La Carlota City, may apon nila kay Dr. Richard Di La Banda sa La Carlota City. Dugangan ta ang aton sa aksyon balita sa pagpanubalik sa inyo patuntunan pagkatapos lang sa ato importante dugang pa nga mga pahibalo. Magbanua, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition.
Pabalik diri sa ato sa pagpangalagad bayang hapon nila kay Romeo Alisbo Talde ginatamya lang ang mga taga La Carlota City. Pamilya Talde Kagwen. Sa kay Eli Escalera, shout out kay Nanay Mary kag kay Charity. Dira sa 11th Street ga monitor sa aton. Salamat kita. Sa kay Romeo Alisbo Talde shout out ko na kay Tichi Talde. When? Kami ako na hinablos ko sa Bacolod kay Maricel Caglari Aguisando, kay Marites and Buboy Babigo, kag kay Arlene Maravilla from Palawan, Maria Fe Maravilla, sa kay Dubs Skins ngayong hapon da. Sige, balikan ta ato sila Patrol 2, ang ato sila Crosswind Patrol, check ta si Aksyon Jan Diaz sa pila ka natipon niya sini nga mga police report, mga balita sa sini nga paglibot-libot sa pila ka bahin sa aton syudad sa Bacolod. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, mayong hapon da. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto. Ari sa Aksyon Jan Diaz sa Patrol 2, sa balik ka report. Jan, please come back. Isa ka senior citizen aksyonarik ang arestado matapos siniginsebe ang warrant of arrest batok sa iya na ikangtalan sa kaso nga pagpangmulya siya sa isa na magkaminor de edad nga iya nagkometer sa nga tuig aksyon, Eric. Actually, ining 70 anyos nga lalaki ang residente sa barangay Banago diri mismo sa may syudad sang Bacolod. Ang warrant of arrest ang ginpapanaog ni Honorable Judge Marites Gumahin, ang presiding judge ng Bacolod Regional Trial Court, kagini ang gin-issue sa Tugilama Oktubre 14, 2020. Sunod kay Police Captain Richard Farito, ang station commander sa Police Station number 3. Sa ginpapanaog ang warrant of arrest sa Oktubre 14, ila inigin monitor kung sa diin bala ining 70 anyos nga lalaki nga may kaso nga paglapas sa Section 5 sa Republic Act 7610 o kung naman Special Protection of Children Against Abuse and Exploitation and Discrimination Act. Kaya ini matapos aksyon na ginaligar nga ginmolestyahan sa ring 70 anyos nga lalaki ang isa ka minor de edad man nga lalaki, aksyon, Eric, sa bayan mismo sa barangay Banago. Actually, ining suspect ang biktima magkaingog lamang dala sa lugar o galing according diri kay Parito gindayon gid sang pamilya sining biktima ang pagpasaka sa nagakaigo nga panumbungon. Ginakuha naton si Parito sang paglaragway kung ano gid bala ang matod katabo ang iya lang diri ginatag sa aton nga allegedly ginmolestyahan, pero kung nang tahon nga sa idalam sining Republic Act 7610 ikaday diri pwede abigin sakit dira o anong gin mga malaing nga maginimo sa mga kapamatanon o kung kabataan, aksyon, Eric. Pero according to kay Parito, plainly pagmolestya ang nakometer sining suspetsado sa itong bulan sang Pebrero sining mga tig 2020. Kung lang taon pilaman ka bulan ang ginulat sang pamilya antes pa mga napapanaog ining warrant of arrest. Naibaluan nga ang suspetsado 70 anyos na atong ginseto ng disposisyon sining suspect. So according kay Parito, kung mga unabes gutok ang custodial facility sa nga police station number 3, kaya medyo may kabudlayan dito abi no ang sitwasyon sa sulod ng mismo aksyon, Eric. Ikaduha, bangod nga yara na 70 anyos ang edad sa lima ng suspetsado, mas din pa maayo sa mga kapulisan nga drasa within the custodial or rather within the facility sang Station 3 ginapatener sa Subong. According to kay Parito, aksyon, Eric, gakooperar man ang suspect kag nakita nila luya na gidmando wala gini chance guro nga magatempa nga magpalagyo kag totally or fully controllable man kag naka on standby ang mga kapulisan nila binang nga may ginabantayan sila nga mga violators nga dara mismo sa may grounds o kung sa Guabe sang police station may naka-on standby good na police in charge o kung sentinel, aksyon, Eric. Ang piyansa sa kaso nga Section 5 sa Republic Act 7610 ang may aras 180,000 pesos nga man iya nga bail para sa temporaryo niya nga kailwayan. Ining 70 anyos ka lalaki ang preso karon sa custodial facility sa station number 3 para sa nagkakigo nga disposisyon. Yari si Police Captain Richard Parito. Something na muna sa division na yung charge ng molestya, yung molestyahan ng bata. Okay. Look in touch din private part naman na, sir. Oo, siguro. Okay. Pero last year pa na na-commit ang crime. Hindi, this year, February.
panaog ang warrant? Oo. Sige naman. Okay, pero immediately in-serve na lang kaya naman siya within the area. Oo. Pero anong treatment siya, sir, kay senior citizen siya, sir, nang vulnerable siya? Harap mo sa amon ka, kukira naman siya, harap siya sa may sagwa namon yung matagod na itong district man na amon na detention cell. Okay man naman na. Oo. Actually, kamatian si Police Captain Richard Barito, ang Station Commander sa Police Station number 2 Diriman sa may syudad sang Bacolod. Sa atong tanan mga ka-aksyon sa bunga panahon ng COVID-19 nga balatingan natin sa gyapon kinakabalakan, pabakuro ng resistensya, magtumara sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patrol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa balita, una sa aksyon. Salamat Aksyon John Diaz. May hapon dira sa friendship ko. Evelyn Panner sang Dos Hermanas Talisay City. Many thanks Aksyon Radio Bacolod. Stay safe and God bless. Alan kay Emma Alcuela Killstorm. Shout out Aksyon Eric, Pamilya Vasquez sa Barangay 6, Bacolod City. Mama Susan kag Papa Johnny. God bless, watching from United Arab Emirates. Gaayo si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang PIO sa BCPO, nga tani ma-release ang katunga blas ng mga contact tracing ng mga PNP personnel naton. Ara dira na destino sa Emergency Operation Center. Mo man nang ayo ni Colonel Pico. Ginaapilar naton nga maamat-amatan ni pang-download balik sa mga istasyon ng aton nga mga personal gamit as contact tracing, considering nagnubo naman ang aton mga kaso sa COVID sa subong gahulat pati kung anong feedback sa Emergency Operation Center kay sila ya ang may control under sila supervision control ining 144 naton ka mga PNP personnel. Ang aton diya pagbalik sa ila sa tinutuyo ni Aksyon Eric na magamit naton sila sa aton subong nga mga activity in line sa bulan sang Disyembre. Kay masami ang ni ang pinakamasako nga bulan sa bilog na tuig labi na diriya sa Bacolod. Na kung sa diin madamo iya sa mga tao nga nagadagda sa Bacolod subong considering nga sentro ang aton syudad. We will be deploy naton sa mga rekorida, mag-deploy kita sa mga police assistant test sa aton mga terminals. Kay sa subong madamo nagamatamat na biyahe. Do hindi gid man amo sina ka damo kumpara sa normal situation, pero mas ipapano Aksyon Eric nag-amatamat naman sako ang ating mga shopping areas pagdagin natin sa MGCQ. So hoping maski tunga lang tani maamat balik aton labi na gid mag-start na ang aton nga simbang gabi Aksyon Eric. Pag pwede na siguro sir kabalik next year kung in kaso matapos sir? Yes, Aksyon Eric labi na gid subong ti may development na aton nga mga vaccine o makaabil ang Pilipinas sina. Frontliners isa kita sa mga priority. Maaton sila nga mga trabaho na pabayaan na sa aton mga kapulisan bangod nagbuligan kita sa kampanya against COVID-19 Aksyon Eric. So hopefully sir ang request nyo ma-grant ini as soon as possible. Tituod man kinahanglan tagi man ang pulis subong sir sa mga dalagko diri nga mga lugar sa Bacolod. Yes, but again, we are not putting pressures kita nagapilar lang sa ila kung pwede. Kaya kabalo kita nga hindi man kung pulis na nagakandak sa contact tracing compare nato niya sa mga civilian. Kag mahapos nato mapagnud, mahapos kita mapamangkot, kahapos magkuha sa mga information kung pulis diri nga may ara kita ya background as to investigation. That is why inlaman diri sa Bacolod kundi bilog nga Pilipinas may ara kita ya contact tracing teams nga ginaman nga supply sa ato niya nga kapulisan Aksyon Eric. Aksyon Radio! 6 p.m. na, mag-celebrate tayo ulit with Character Line. Go Line, train responsibly. Una sa balita, una sa aksyon. There you have it, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang PIO sang BCPO. Marami para chata karangada chimpo ko alang-alang na. Ang inyo para tutunan Aksyon Report Afternoon Edition, Biyernes, presentation magkatako pinitiporaryo, balik ini buwas Sabado. Po diri sa atong napapatrola Unit Reporters in Action, nga nagpalakad karon nga hapon, Aksyon John Diaz, Aksyon Eddie Raboso, Art ay hupon.
Technical side, broadcast engineer na naman madara back up sa to sining IT expert Aksyon JM Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok Syudad Sangbago, si broadcast engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. News Center, Aksyon ang Defensor. Sa kanan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinavaya, talos na ako dito poraryo kada Biyernes. Pero kita karon sa Action Night Patrol, last 10, todo para 11. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua, isang salamat gid sa inyo sini kapapamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.